Sa imong mga kamot na may isang kaluoy, among ginatuyan ang amon utod ng si konsolasyon. Nagasalig kami ngabot sa tanan ni napatay kay Kristo pagabanhawon siya sa katapusan nga adlaw agud makabuhi pod kay Kristo sa gihapon. Nagapasalamat kami sa imo tungod sa tanan ng mga kaayuhan nga imong ginhatag sa iya sa sining kinabuhi. Subong tanda sa imo kamay nga kaayo sa among tanan kag timaan sa among pagihubod sa mga santos dira kay Hesus Kristo. Umaluloy ang Ginoo talupang da kami kag pamatuyan nga among mga muyo. Ug siyang sa paraiso para sa imo alagad. Tagbuligi kami ng mga nabilin sa paglupay sa isa kag isa sa mga masalig sa pagtuo. Tugtog na kami tanan magpilit ay dira kay Kristo sa pagukod sa imo ug sa among mga utod sa walang sing katapusan. Ginapangayon namon ni sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Hatagi siya o Ginoo sa kapawayan nga dayon. Magpagsila sa iyong kapawalang sing katapusan. Kabay pa nga magpahuway siya sa paghidain. Kabay pa nga iya kalag ang makalag sa tanan ng mga kumulo nga nagtaliwan sa kaluoy sa Dios magpahuway sa paghidain nga dayon. Ang Ginoo yara sa inyo. Magdabot at magpangayo sa bendisyon sa Dios. Maluluyon nga Ginoo imo na ibalwan ang pagbako sa mga nagakasubo. Imo ginapamatian ang mga pangamuyo sa mapainubuson. Pamatian imo katawan nga nagapanawag sa imo sa ilang kinahanglan kag pabakurang ilang paglaom sa imo kaayo nga wala sing katapusan. Pinapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Nagbindisyonan kamo sa Dios na makagagakon sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Lakat sa paghinay kag sa pagigugma, idulungan niyo pinalangga sa katapusan ng palawayan, nahalad na ang Santos na Misa. Salamat sa Diyos. Ibabag na.